Kag sa good vibes, may mga abyan ka o kon pamilya nga gikan sa ibang lugar nga manug-abot diri sa Negros, pero hindi ka kahibalo kung di sila dalon. Basi gusto mo sila ipaupdon sa Heritage Tour sang Provincial Tourism Office. May ginatawag nga Heritage Tour nga nagalibot sa mga syudad sa Bacolod, Talisay kag Silay. Isa lamang ini sa anong ka mga klase sang culture hub tour nga ginatanyag sa mga turista kag mga bisita. Sa sining nga tour makita kag ma-experience ang heritage, history, tradition kag destinations pinaagi sa guided tour para man sa solo o kun group travelers. Isa sa mga ginahapitan amo ang provincial capital sa Bacolod City kung saan iconic ang ining structure kag gintukod sa dupang 1927 kag manog 100 years old na next year. Isa ini sa mga pinakakilalang heritage landmark sa probinsya. Halin sa Kapitolyo, malibot sa Public Plaza kag San Sebastian Cathedral para mapaambit sa mga bisita mga importante nga hitabo sa siniman nga mga heritage landmarks. Nagalabay ang tour sa Talisay City kung saan halapitan man ang balay ni Tanadikang, isa ka ancestral house o ginpatukod sang 1872. Gideklarar ini bilang important cultural property sa National Museum of the Philippines. Marekta ang tour sa Silay City kag may stopover for lunch sa popular nga kalan-an. Sa ginakabig nga Parish of Negros, pwede mabisita ang mga na-preserve nga mga ancestral houses kag ang historic San Diego Pro Cathedral. Ini nagaisahanon nga simbahan sang Negros Occidental nga may dome o kun cupola. Kag ang tour nagatakop sa Negros Occidental Technology and Livelihood Development Center kung saan sarang makabakal sa nari-sari nga mga produkto kag pasalubong halin sa nagkalinlain nga mga magagmay nga mga producers. Pwede mag-book sang tour sa culturehubtours.negros-oc.gov.ph o kung sa Negros Culture Hub Tours social media pages o kung sa Negros Residences.